Kuya Bibo, maayong adlaw sa imo kag sa imo tagasunod sang imo bantog nga programa Heart Stories. Ako gali si Gigi, kag temporaryo nga nagaboard sa distrito sang Molo. May obra kag isa ka secretary sa isa ka klinik sang isa ka doktor. Kuya Bibo, always ako nga nagapamati sa klinik. Kag okay man lang kay Doc. Basta hindi lang tanto katunog ang radyo namon. Nga hindi sila madistorbo sang pasyente. Kag pareho sang iban, may heart story man ako. Nga kuntani gusto ko man ma-share sa imo program. Kuya Bibo, sa karon, may karelasyon ako nga isa ka seaman. Ka-batchmate ko siya sang high school. Kag actually, kuya, may asawa siya kag duha ka anak. Pero separated na sila sa mga manugsulod na sa 4 ka tuig siguro. Kag nagasuporta na lang siya sa mga kabataan niya. Ang ginatumod ko, Kuya Bibo, si Julius. Una pa lang, aware naman ako nga may asawa siya kag mga anak. Kay ti, ginhambal niya man sa akon. Kag halos, kilala ko man ang iya sini nga mga pamilya. That's why, may idea gid ako sa iya sitwasyon. Kay ti, halos isa man lang kalugar ang amon ginhalinan. Kag Kuya Bibo, kabalo man ako nga hindi naman sila in good terms na sang iyang nga asawa. Kay mine, nakamuno man si Julius sina sa akon nga gusto niya makigbulag kay hindi sila magintindihanay sang iya asawa sa mga bagay-bagay. Kag ang natabo abi sa ila, daw pilit lang nga magpakasal. Kay nagbusong sadto ang babayi. Suno sa iya, nadulaan na siya sang gana kay tama ka irresponsable ang iya nga asawa. Kag maluho, halos tanan nga kinitaan niya sa barko, wala sing maayo nga ginkadtuan. May mga kuno-kuno man nga may lalaki siya kuno. Ina tanan gin tuad sa ako ni Julius. Kagamo ina ang rason nga hindi na siya makigbalik pa. Sa tuod lang kuya, nahangpan ko siya. Kagbaton ko man ang tanan-tanan nga konsekwensya bago ako magdesisyon nga pasudlon siya sa akon kabuhi. Bilang boyfriend, wala man siya sang kakulangan. Pero ang mga bagay kag kamatuoran nga nakaangot sa iya, amo ang nagatublag sang lubos sa akon. Grabe man ang akon mga inagihan sa sini nga relasyon, Kuya Bibo. Naiskandalo, nahusgaran sang mga tao. Apisar nga wala sila makahibalo sang matuod-tuod nga sitwasyon. Kagamoy ni nga sitwasyon, Kuya Bibo, ang nagatublag sa akon nga palatyagon, pati man sa akon paminsaron sa subong. Nagsugod lang man ang tanan sa amon sini, Kuya Bibo, sang nag-alumni homecoming kami sadto sa amon high school nga giniskwelahan sa isa ka banwa. Kag syempre, kay batchmates kami. Nakatipon-tipon kami liwat after sang malaba-laba man nga tinuig. Sa isa ka adlaw nga reunion nga ato, daw nangin close kami liwat sa mga nag-alala tent. Kag may ara man kami nga group chat sa mga batchmates namon. Gani, halos adlaw-adlaw,
nagapadayon ng amon nga kumustahanay sa chat. Kag sa wala ko ginapaabot, Kuya Bibo, nga madangtan sang liwat namon nga pagkitaay ni Julius. Basta, nag-umpisa lang ang tanan sa kumustahanay sa chat. Hasta nga, nag-private message na siya sa akon. Tapos, sang nakabalik na siya sa barko, sige gihapon ng amon nga communicate. Kag nagapautwa siya sa mga problema niya sa asawa niya sa akon. Ako naman, way man sang kung ano-ano nga nabatyagan pa sadto sa iya. Ala advice pagani ako nga natural lang ina. May mga problema gid nga nagaabot sa mag-asawa. Pero maistoryahan man na ang mga bagay nga ina. Amo na permi ang mga mabungat ko sa iya, Kuya Bibo. Sa kada may problema siya nga ginashare sa akon. Kay kuno, kabugat na gid sang iya nga problema sa iya asawa. Tubtub nga nagpulupabatyag na siya. Siguro sa sige-sige namon ka chat. Nga kuno, daw ako kuno, tani ang tipo nga wife material. In short, nagaamat-amat na siya sang diskarte. Pero ako ya, waay una nagpadala-dala sini. Kabalo ka naman sa mga lalaki, kuya. Mga diskartidor. Sagad magkuha sang simpatya sa mga kababaihan. Kag sa ulihi, kung magsakay ka man gani, alam mo na ang matabo. Balan mo, Kuya Bibo, may hugot man ako sadto nga mga tion. Kay bago lang man ako naka-move on sa akon ex sa amo to nga mga tiyempo. Hasta nga nagsigi-sigi amon nga communication. Sige man ang iya pinautwas ang iya problema sa iya asawa, kag daw ako ang iya nangin sulugidan sang tanan-tanan. Kag ambot, Kuya Bibo, sa dalayon namon nga istorya. Kag mahambal ko na mga diskarte niya o pangaluyag na bala ato. Daw nagkaamat-amat naman ako hulog sang buot sa iya. Kay daw kadasig laman bala, Kuya Bibo, sang amon nga pagintindihanay sa mga bagay-bagay. Inabala nga daw pareho dalagan sang utok namon. Kag isa pa, kuya, daw nabatyagan ko nga daw kasinsero man siya sa mga ginapangtuad niya sa akon. Dito na, kuya, kag nagpursige na gid katama si Julius. May mga times pagani nga may nagaabot nga bulak sa klinik. Kay kuno ginpa-deliver sa akon. Tapos, machat lang na siya sa akon nga kung nabaton ko na. Inabalang nag-e-effort siya maski sa malayo para mapa-impress ako. Kag nanamian man ako sang amat-amat sa mga ginapakita niya sa akon, Kuya Bibo. Kag daw nalipat na ako nga pamilyado siya nga tao. Pero may man siya naghahambal sa akon, Kuya Bibo, nga gusto niya na makigbulag sa iya asawa. Kag sa pagpanaog niya, istoryahon niya kuno ini, nga makigbulag na siya, kag sustentuhan na lang ang mga kabataan niya. Kag gusto niya nga magpakasal sa akon. Pero ako ko, kuya, apisar sa mga pagpangaman ko sa akon kaugalingon sadto sa iya, ulihin na ang tanan. Tungod na in love naman ako sa iya, nagwaay na ako makapugong pa, nga ginpabalo ko ini sa iya, nga palangga ko naman siya. Gani sa malipod nga istorya, ginsulod namon ang likom nga relasyon, Kuya Bibo. Wala na ako nakapanumdum pa kung sakto bala ang akon desisyon nga makipagrelasyon kay Julius. Maski may asawa siya kag kabataan pa sadto.
Para sa akon, nalipay kag kontento naman ako sa mga ginapasalig niya sa akon. Nga kuno, makipagbulag siya sa iya asawa, kag ako na ang pilion niya. Hindi amo na kahapos, pero basta nagsalig lang ako sa iya. Kuya Bibo, amo na gali no? Kung nagapalangga ka na sang tao, daw kontento naman lang man ako sa kung ano ang may ara kami. Nabatyagan ko man nga seryoso siya. Sa una niya nga puli, Kuya Bibo, mapati ka kag sa hindi, sa akon siya nagdiretso. Nagbook kami sadto sang hotel, kag nagstay kami mga 2 ka adlaw diri sa city. Kag Kuya Bibo, gintugyan ko sa iya ang tanan-tanan, pati na ang akon pagkababayi, sa pagpati, sang hugot sa amon relasyon. Kag kuya, nagpanuktok na ang realidad. Kalain sa pamatyagan sadto, nga maski not in good terms na sila sang iya asawa, nga magwa kami sa hotel, sa sadto nga time, pero kinahanglan niya nga magpuli sa iya pamilya. Daw ginapilasan ang ako niya heart, sang tuman nga kasakit, samtang ginapanumdum ko ato. Hindi ko mapunggan ang maghinibi, samtang ako ang nagaisahanon sa boarding house. Kag-ara siya sa pamilya niya. Amo gali ina ang kabaylo sang kalipayan ko every time kaupod ko siya. Pero ginatinguhaan ko man nga intindihon siya, kag kundiin ako dapat malugar. Ang ginapanghawakan ko lang ang mga promesa niya sa akon, Kuya Bibo. Samtang sa bakasyon siya, likom lang kami nga nagakitaay, kag ginabulong ang amon kahidlaw sa isa kag isa. Sa 2 ka balik-balik niya sa barko, mga 2 years man ina kung sumahon, Kuya Bibo. Amo ina ang amon nga relasyon. Kung ano ang pagbakod sang amon relasyon, amo naman ang pagkaguba pa sang sitwasyon nila sang iya asawa. Hasta nga nakigbulag na sadto si Julius, tungod dalayon na nga nag-upod sa isa ka lalaki ang iya nga asawa. Kag nahibaluan naman sang asawa niya ang amon nga relasyon. Kag indi hamak nga iskandalo, kag kahuy-anan man ang akon nga naagyan sadto kuya. Hasta karon nga manog 4 years naman kami ni Julius. Maski ako ang iya nga ginpili, pero sige pa ang suporta niya sa iya kabataan. Ang iya asawa way untat nga nagapanggamo sa amon. Maski bulag na sila, nag-communicate sila gihapon sang iya nga asawa, tungod para lang sa kabataan. Kag wala man na sang issue sa akon, kuya. Pero ang dako nga problema, gusto sang babae nga mabalik siya sa ila, pero nagapangindi na si Julius. Hindi ko malikawan nga magilty, Kuya Bibo, and at the same time, nagapanghawid ang akon nga buot nga magpaiway. Amoy na ang nagatublag sa akon paminsaron tungod sa dalayon nga paggamo sa amon sang iya nga asawa. Actually, una nga nakasala kag nag-upod sa lalaki ang iyang asawa. Gani, hindi niya mabasol si Julius nga hindi na makigbalik sa iya. Amo na nga ginagamo niya kami sa subong, kay wala na sila sang lalaki niya. Kapila naman ako makipag-istorya kay Julius, kuya,
nga magpaiway na lang. Pero nagahilibion siya perme kung makigbulag ako nga nagapakitluoy nga hindi ko siya pagbayaan. Nga ipakigbato ko ang amon nga relasyon. Apang paano Kuya Bibo kung ang kabaylo sinitanan ang waay ko na kalinungan nga kabuhi. Mahambal ko nga ginasaligan ko man ang mga promesa kag mga assurance ni Julius sa akon. Kag napamatudan ko naman nga wala na gid sang matabo nga pagbalikanay sa tunga nila sang iyang nga asawa. Kay nagapangindi na gid si Julius, Kuya Bibo. Kag ako ang ginapili niya. Pero padayon kami nga ginalagas sang iyang nga asawa. Kag pati ako hindi makaluwas sang panghingabot niya. Oo, palangga ko si Julius. Pero hindi ko gusto nga amusini kagamo ang kabuhi ko samtang kami. Amoy na nga daw naga-entertain man ako sang idea na kuya nga mabuhi na lang sa amon nga relasyon. Pero sa likod sa nga ko niya pensar, nasubuan ako manumdom nga talikdan siya tungod tuman ko kapalangga si Julius. Pero paano kung magpadayon kami Kuya Bibo nga wala sing kalinungan? Inabala nga sa matag-adlaw-adlaw nga tanan Kuya Bibo, kinahanglan mo nga pamatud-an nga sa intsakto ka sa mga tao sa palibot mo para nga akseptaron ka kag akseptaron ang inyong relasyon. Kag makapoy Kuya Bibo. Si Julius naman ginapasalig gid sa akon nga hindi niya ako pagbayaan nga maski magkasuhay pa kuno ako gihapon ang pilion niya. Ako lang yang damo worries sa sumo kag isagid ang konsensya ko nga hindi hama. Kapin pa ang panulok sa mga tao sa akon sa palibot kabit nga maski wala sila makahibalo sang matuod-tuod namon nga sitwasyon bago ako nagsulod sa sining nga relasyon. Kuya, apektado ako sa mga chismis. Ginaako ko ina. Kag amo na nga daw hindi man ako makapadayon na sa amon relasyon. Kuya Bibo, please, pasanagi ako. Ano ang nagakadapat ko nga himuon? Ano ang dapat mangin desisyon ko? Padayunon ko bala ang tanan sa amo ni Julius? O kusa na lang ako nga magpaiway? GG, una gid sa tanan, salamat sa pagsalig sang imo heart story sa akon. Kabudlay G, no? Nga kinahanglan mo maagyan ini. Kay nagapalangga ka lang man. Kag wala na sang ginahandom pa kundi ang matawhay kuntani nga kabuhi. Upod sa tao nga ginpili mo makaupod. Sa oras nga nagdesisyon ka nga makipagrelasyon sa iya, dala na sini ang risgo kag kamatuuran nga hindi mo mahimo talikdan o pabulag-bulagan lang. At some point, mabugat ini nga mga realidad nga kinahanglan mo tubangon. Pero Gigi, it is love nga ginkapital mo sa sugal nga ini. Kag love o gugma mo man Gigi ang mangin rason para malampuwasan mo ini tanan-tanan. Tungod sa paghigugma mo kag sa pagbaton mo sang sitwasyon, wala na dapat sang rason pa para maapektuhan ka. Despite sa kung anuman nga mga iskandalo, mga panggamo o mga rasones dira. Because at first, konsekwensya initanan
sang ginsudlan mo. May duha ka mga options as always, Gigi, nga pagapilian ka. First is to leave and let go. Pero amo lang na. Ang tao nga ginapalangga mo sang lubos, madula sa imo, nga ang kamatuoran kuntani, ikaw naman sini ang ginpili niya. O ang isa ka option is that pangisugan mo kag pakigbato ang kung ano ang may ara kamo subong. Kag sa amat-amat, batunon ang sitwasyon nga may komplikasyon ang relasyon nyo, mentras nga nagaupod kamo. Now, sa ilo kita sa panggamos ng asawa niya, or let's honestly say, estranged wife. That is normal, Gigi. Pero wala sa kamot mo ang solusyon, kundi bana niya kag ang imo karelasyon ang makaayos sinatanan. He has to settle this, to clean all his mess, para sa kalinungan nyo tanan. Pero ang only thing, I might say the most important thing nga ginapanghawakan mo subong, ang kamatuoran nga ikaw ang ginpili niya. Kagang assurance nga ginahatag niya sa imo. Honestly, my opinion, kung pangayoon mo gid man, wala gid sang issue kung ang imo ginpili nga tawo may sabit. May mga successful partnership, Gigi, and mga love romance nga mga naghalin sa amo sini nga sitwasyon sa aton palibot. May mga relasyon nga hindi na pwede abi mapilit, kag hindi na pwede mahigot sa rason lang nga kasado na siya. Nagakatabo ina, Gigi, maski hindi pa sa inyo ni Julius. So don't be guilty. Wala ka sang sala sa pagigugma sang tao kaangay ni Julius. For now, just keep on praying. Pray for strength and guidance nga malampuwasan nyo initanan. And one day, everything will fall into places. Choose to be happy. Choose that love. For that love is your happiness. But to top it all, at the end of the day, the decision is yours.